publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon by ACS. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Mayong hapon naman sa atin mga palangga ng mga tagpalamati. Kaga nga atin man pagpangamusta sa inyo tanan. Welcome sa karon nga adlaw, Lunes, sa programa This is My Life. Kaya pusan nga adlaw sa bulan sang Agosto. Hindi na kapag gusto, tungod matakop na ang bulan sang Agosto. Kasi 21 tuig 2020. Ano ganito sa karon nga adlaw, National Heroes Day. Also sa mga kauturin nato niya nga may mga trabaho sa gobyerno, ito wala trabaho kasi holiday. Sa iba na natin ng mga kauturan, wala trabaho. Sige hapon sa aton sinitag sa kapuluyan. Ano po natin karon nga hapon? May yung hapon sa inyo. Kag syempre man sa itong dira mga kabataan, sa mga salaligan sa sulod sang balay, sa ating mga elders, no, sa mga senior citizen natin, kamusta? At yung papangamusta ni Tita Wilma sa inyo? Kamusta tungod diri sa Dakbanwasan, Bacolod? Probinsya sa Negros Occidental, di ba yung patigayon ay nga mass testing. Martes, Sabado, Domingo, Lunes, Biyernes, Sabado ya, diri sa Dakbanwasan, Bacolod mo, amotong weekend, di ba? New movement, wala iya pagulag, wala alagaw-lagaw, para lang kita sa itong tuluyan. Malinong, matinong ang palibot, pero may ara sa gihapon nga hindi gid mapunggan. Tinatapos ang duwa ka nga mass testing, hulat kita sa resulta diri sa Ciudad San Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, ginapatigayon pa sa karon nga adlaw, last day na nila. So wait and see kita sa may resulta sina, kung ano, bala. Kagkaroon man nga adlaw, gusto 31, di ba? Katapisan man nga adlaw, subong sang extension sang aton pagpaidalong sa Modified Penal Community Quarantine, si ano, MGCQ gihapon kita, whatever. Pero siyempre, ara ang pinahanglan naman natin, himuon, na? Ang pag-angkon sa home quarantine test or HQP. Diba? Yan. Kaya galing transferable niya, unlike before to sa under pa kita sa HQ, na kung sino lang isa sa sulod sa atong pamilya o sa atong panimalay o sa isa ka pamilya, isa lang. Subong pwede na transferable. Kung nagtatrabaho, basta may mga valid IDs lang ka mo or companies ID ka mo nga mapresentar, pwede ka mo. Muna bala, sa mga may palamang kutanon man dira, sa nahambal man natin, kung ka mo nag-monitor sa mga updated nga mga balita diri sa Action Radio, sa mga sa atong sa ni Facebook page, di ba? Sa atong sa ni website, mahibaluan man ninyo dira. Dapat natin hinuon. So, relax lang anay dira. Kaga karon man nga hapon, syempre, Tita Wilma, ano man ang paabuton sa atong sinima palangga ng mga tagpalamati, at pag kita dugay-dugay sa aton man update sa dalagan sa aton panahon, sila man ka mga update sa COVID-19, kaga aton man matahong nga lalentunon, syempre ang aton man silat na pagabasahon sa karon nga hapon, ang aton ipaambit man nga tips sa inyo sa mga hilig sa roses, sa mga roses garden na isa ina sa aton istoryahan. Kaya nga aton tag sa man ka horoscope. So relax ka mo sa inyo tag sa iya ka mga radio of the night kita. Dira, 684 kilohertz. Pero antes man, ang aton anay matahong nga lalantunon, ipabati na sa inyo aton matahong nga lalantunon sa karon nga hapon, halin kay Anthony Castello. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Balas kayo pa rin na sa mga palanggang mga terms sa lamuti. Bamin sa tools akong tutunan mo. Ha? But anyway, go kita. Nami angot man sa National Heroes Day karon nga adlaw. Kag sa ato man nahibaluan, yes, ginhatagan man sa pagkilala ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga Filipino frontliners. Tanan nga mga front and backliners, siyempre. Sa karon iya nga adlaw, National Heroes Day. Kag since nga ginahanduraw man na sang bugos nga pungtod ining National Heroes Day, ginatagan man of course ang pagkilala ni Vice President Leni Robredo, ba? Ang aton man mga frontliner. So hambal ni Leni, ni Vice President Robredo, nga ang sakripisyo sa mga frontliner nga nagapakig-away sa pandemic sa COVID-19 nga ini, nagkadapat kag nagkaigo lang gid iya nga kilalahong karong nga adlaw. So pangabay man sang Vice Presidente sa tagsa ka mga Pilipino, sa aton tagsa ya kon mahimo ihatag naton ang pagpalangga, ang aton kabalaka, hindi lamang sa pamilya kag mga abyan, kundi sa bugos nga komunidad kag sa bugos man nga pungkod. Si magluwas man sa mga medical professional, gin-mention man ni Robredo sa iya sinipahayag ang mga community leader, ang mga government workers, ang mga uniformed services kay volunteers. Kaya mo na siling hambal nito ang mga frontliners, front and backliners, kay nanin sila. Di ba Tita Wilma? Pero talupang doon, balibala, ining nagalapta sa karon sa social media. Ining listahan sa COVID-19 patients, nga sunod sa report, nagalapta sa social media, may angos sila, nagapaandaman ang Department of Health sa publiko, untata na. Ang pagpalapta sila sa social media. Ang mga ngalan, sining mga infected sa COVID-19. Kaabi ninyo, may posibilidad nga mapriso kamo, magamulta kamo sa tugtog 2 ka milyon ka pesos. So pangabay sa aton ahensya sa ikayong lawas, hindi dapat naton iya pagpalalaon pagin ang nabatsagan sa aton mga kautulan nga nagaanto sa COVID-19 tungod hindi man niya just sentence kung papikan ikaw sa COVID-19 at sa matuod gani madamo ang nagka-recover. Ang paandam
naghaugat ini sa nabaton man nga report nga may listahan sa mga COVID-19 positive patients na nagalakta. Si pahanumdom, pahanumdom sa DOH. Sa tanan nga mga public health authorities, siguraduhon din nga mga pabilin nga private and personal nga information sa mga pasyente. Ang hindi suno sa DOH authorized access kag illegal na pagbuyagyag sa personal na opinyon sa kapasyente sa COVID-19 ang may katumbas na silot ina sa idalom sa Republic Act 10173. Silot nga pagkabilanggo, multa hangin sa 500,000 pesos, tub-2 ka milyon ka peso. Mga anak, amo na ning sitwasyon sa karon sa aton mga kauturan nga mga infected sa COVID-19, tanan kita apektado, hindi lang sila, pero mas makaluluoy pagid sila nga dapat naton gani ipabatsyag sa ila ang aton sinisuporta. Hindi na naton pag hingabuton pagid na kinahanglan buligan naton sila moral support, isang moral support na gid lang, di ba? Na aton gid na iya nga talupang doon. Anyway, sa update iya sa COVID-19 na dili sa siyudad sa Bacolod, titi kahapon abaw pagkagabi pagwa apag siga naman matatain no kamakon mo na 110 sinto ang bago nga kaso sa mga infected sa COVID-19. Pila na sobra na ta 1,000. Mas damo pa ta sa bugos na probinsya sa Negros Occidental kay 1,218 nakita mo 1,218 na. Samtang ang probinsya sa Kabugusan 1,125 or 1,125. Ang ila bago nga mga kaso kahapon 53. Hindi patani, ano na ni, mamangkutanay na lang kita, kag maghulat, magbinuligay, abdi kita, hulag ang wala nagahulag, padayon man, sa pagpangamuyo, kag pag-akso, kag pagsunod, ang aton mga kauturan, ukdanay kita sa pagpangamuyo, kag pagsunod sa mga health protocols, kag mga restrictions na ginapahimo sa atong sinigobyerno. Aha, lang kita daiya. Okay, tito, kadakid man sa aton oras. Ay, isa pagalita, Ang atong gali Commission on Elections or COMELEC nagpagwas ang guidelines sa pag-umpisa sa voter registration was na ina na daan September 1, di ba? Liwat iya nga mag-resume ang voters registration starting tomorrow September 1. Der na buwan na. Ang man sila nagpagwas ang mga pahanumdom ang COMELEC sa publiko sa mga ipatuman man nga health protocol sa mga talatapan sa Commission on Election. Habang sa COMELEC, ang pagparehistro pwede man himuon umpisa buwas Martes, tubtub Sabado, alas 8 sang aga, tubtub alas 3 sang hapon, dala na daw mga holidays nan. So, advice man sa mga magaparehistro, kung pwede anay, mag-download sang application form ara sa www.comelec.gov.ph. Download ka mo, filapan nyo, inaantes kang magkato sa COMELEC office para hindi ka mo madugayan dito. Kinanglan sinapan ang form, dalon din, kag i-submit ina dito sa COMELEC. Kag gina-suggest man sa inyo, dalagi ka mo sa inyo kaugalingon nga ballpen para hindi ka mo makapanghulam. Kay isa man ina sign, paglatay-latay sang virus, na may nang imo ya kaugalingon, suksok, face mask, face shield, mag-sanitize din, maggamit ng footbath antes man magsulod sa opisina sa COMELEC. Kag kinahanglan kung pwede lang may gloves ka mo, mas mayo pag gani mo. Di ba, Tita Wilma? Yes, so, kag magluwas man sa pre-registration, ang pre-registration pag sa national ID, door-to-door, ang patigayon nun, maumpisa ina Oktobre na. Plano naman ang umpisan sa Philippine Statistics Authority ng pre-registration process ng National ID System on October. Bilang preparations naman na iya sa mass registration. Ang naghambal sila amo ang Acting Socio-Economic Planning Secretary nga si Carl Chua.
actually, sa July pa man nag-inumpisahan ang door-to-door pre-registration process mo. Ina para sa PhilSys o kung ining Philippine Identification System. Ang katuyuan sina, mas paging mapadasig ang process sa registration system. Nan. So, hulat-hulat kung tama na kung ano mga mahimo sina, kag kung paano man kita mag-akto nga mga ordinaryo iya nga pumuluyo. Okay? Action Radio Philippine Standard Time, 1:58, relax lang. Pabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pili natin ka mga importante nga mga commercial. A public service announcement from Safeguard. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran Washing machines. Okay. Manamyo anay si Tita Wilma sa itong sa mga kauturan niya nagabot World-class sa itong quality. sa Facebook Live, no, sa FB Live. Mayong hapon lang dira. Nening maluma yung hapon sa imo, salamat gid na nagaupod sa itong subong hapon kay Maria Luz Grijaldo Makunat. Ara sila nagaupod sa itong sa FB Live. Akong tutunlan. Tita Wilma, good afternoon. Tamyaw ko lang Hermelinda Boys. Nga ga-monitor gid kami subong sa Mansilingan. Upod sang amon pagpangapi ang pagpamati sa imo program. Salamat gid sa inyo Hermelinda Boys sa halin na kay Rudy Agsam Cathedral. Daw ang audio mo Tita Wilma daw sa cellphone niya speaker. Pa-Arkin Miliano Malto mayong hapon lang da sa imo. Okay, kay Christine Andros, sino nagpasulod how? Sang ano? Kundi nagdamo, sino ko na nagpasulod daw sa virus. Okay, good afternoon Tita Wilma, patamya ko gali si tatay ko, Wilfredo Imadnies. Taga Sitio Cabalyoha Inayawan. Sakto na Cabalyoha Inayawan Kawayan, Negros Oriental. Pero may gina siya gapamati sa nga balita sa Action Radio. Madamo gid nga salamat. Okay, salamat gid. God bless, stay safe always. Ligay Villaris Achivar. Hi Tito, we're watching live here in Puro Kawayanan, Talok, Sir Ramon and Lucy Archivar. Salamat, mayong hapon gid sa inyo. Hi Tita Wilma, good PM, keep safe and God bless us always. Smile lang and always think positive. Ara, danay kita daiya, na? Pero hindi gid madula ang kakulba sa amo sini nga pandemic. Yes, kulbaan gid man kita Sherilyn Oro Javier, mabalaka gid man kita mo na siling neton, hindi lang niya kita affected financially, emotionally, physically, kundi tanan nga li, no? Gani kita hanan magpakabakod lang gid kita kag kinanglan mangin positive lang gid kita, di ba? Yes. Ay, Tita We, hello Lens and Bim Bim. Yes. Inday Jean Officer, good afternoon. Tita We, monitoring always. God bless us. Okay, salamat man sa imo. Baho nga mga anak, salamat gid. Kag Gerald Guillermo, good afternoon, mayong udto. Nay. Kag Lilibeth Ninia, good PM Tita Wilma. Ay raman ikaw po sa si Anthony Jones, Tabulong Havilo, good afternoon Tita Wilma. God bless you and stay safe always. Anthony, salamat man and good afternoon. Sa inyo, sa bugos man nga pamilya, maghalong man kamo, paamo ka na wala. Okay, Tita We. Kag magluwas na Tita We, Sherilyn Oro Javier, yes again, adi pa. Ay manong Harlem Rafal from Sibuyan Romblon, kamusta ka mo dira? Halong man, no? Okay, from Sibuyan Romblon, mayong hapon lang da sa mga nagapunta. Manong Harlem Rafal sa bugos nga pamilya, kamusta lang dira? Okay, balikan lang na ni Tita We, dugay-dugay ang dugang nato nga mga greetings, ha?
pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadap na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, Okay, ito naman Dr. Alfred's Fear Magazine T. Nagkaprito sa Dr. Alfred's. May pagpindipan kagayuan sa state delivery volume 100% international kag 100% pure for tandaan ng kinepon ang Dr. Alfred's Fear Magazine T. Nagkaprito pag-action radyo. Pagpapainan o sining mong kumagatakit yung might be abnormal at pagpapainan that also means in the blood pressure. So, paagi mong pagpapainan ng Alfred's Fear Magazine T. Ang pag-quantum sex magkaroon pa ang sa ninyo pagkakalasa. Pada kang pangin aktibo ng kanya inyong pagkakulong. Diba? Yes, ito rin. Kagtanda natin ang Dr. Alfred's Fear Magazine T. Ang manang pag-git sa pagkakakot natin kanya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. May buka pagka seksa ng naglabukan kung pagkakaan sa pagkakaan. Why din natin pagkakala ang Dr. Alfred's Fear Magazine T sa mga hindi na nila seksa ng lugar? Yes, okay, magkatanan ng report. Kaya niya, never response si Ala naman sa tanan na the generic promise to take the tanan na what can you okay, ito dito. Padayon kita sa pagpangalagad sa This is My Life. Action Radio Standard Time, alas 2:06 na. Kag sa sininyo ba? Ang ito naman pagbasa sila. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang ato na karon nga hapon, amay. Nagatrabaho sa eskwelahan under sa isa ka agency. Although nga iyang istorya ini sa atong personal, ginimuan ko lang sa outline para nga aton man mabasa on air.
Pero may pahanong ko niya. Ha? Kaga, doon nagalibot ng iya ulo. Pero pinatry gini Wilma. Na ma-comfort na ito ng kamay nga nag-problema sa iya sitwasyon sa kanya. Nagapatawag siya sa ngalan Arthur. Kag ang istorya ni Arthur sa iya kabuhi sa piling, maayong hapon lang sa inyo ito. Nagapangayo ako sa katuran sa inyo, kag pasensya na sa inyo ko napautwang ang atong sitwasyon. Para man sa inyo mga tagpalamati, isa ako maintenance sa isa ka agency. Na-assign ako sa isa ka eskwelahan, diri sa Bacolod. Nalungoy ako sa akong mga kabataan. Duha o kung 3 lang ka adlaw ang obre namon sa isa ka semana. Gani sa isa ka kinsinas, 5 lang ka adlaw ang akon sweldo. Kung sa 500 pesos, sobra lang 2,000 ang akong ginabaton sa sulod sa 2 ka semana. Wala pa dira na lakip ang mga deduction. Mas dako pa ang gasto sa ginakita ko adlaw-adlaw. Ina ang epekto ng pandemic, COVID-19. Pasalamat ako tungod bisan gamay lang ang amon balay. Wala ako ng ginabayaran. Pero paano ang amon pagkaon adlaw-adlaw? Nauso pa ang online learning. Wala na gani kami sa makaon na maayo sa adlaw-adlaw. Ipaload pa sa mga anak ko. Kag mabakal pa sa bagong naghat. Hindi man pwede ka share sa kag-isa. Tungod, nagadungan ang ilang schedule sa klase. Sa private school ako, Tita Wilma, na assign. Pasalamat man ako kay mautang kuman ang tuition sa 2 ko kabata. Pero tungod sa epekto sa COVID, daw marisan ako sa akong trabaho. Ginabudlayan ako sa among sitwasyon. Galing, kung maghalin ako sa akong obra, diin naman ako mangita sa budget. Subong ko na-realisar ang akong pagkapabaya sa akong mga handong sang una sa nag-eskwela pa. Ini ang resulta sa akong mga kabataan. Tita Wilma, wala ako makatapos sa akong pag-eskwela tungod sa bisyo ko. Wala naman ang akong binisanan. Patay na si mama kag si papa. Isa ko lang kautod ang akong pamilya. Pero may kaugalingon naman siya. Nga bana kag kabataan. Nagahinulsul ako sa akong pagpatumbaya sang ina, tungod nagaantos ang akong kabataan. Naluoy ako sa ina, kag sa akong asa. Kung kaisa wala ako gana magkaon, tungod nagaduhungan lang ako sa amon sitwasyon. Ano ang hinuon ko para magkaganhagan ang amon sitwasyon. Pasensya lang kung ikaw ang akong dinestoryahan, pero nagpasugot man ako nga i-istorya mo sa imo programa tungod damo kami nga pareho sa akong sitwasyon. Madamo ginya salamat, Arthur. Okay, sa aton sini amigo nga nagpakilala kay Arthur. Una-una, madamo ginya salamat. Ako mismo personal ang nagpangabay sini sa iya nga kung pwede i-share naton. Kay nga kadamo sa nakarelate sa imo istorya.
tungod sang epekto sang pandemic nga ini, sang COVID-19 nga ini. Tanan-tanan. Wala exemption. Ay kwarta, wala kwarta, may trabaho, wala trabaho. Tanan gid na. Pero diri ginatakos Arthur ang aton dako na pagpuos sa mahal nga Dios. Kay kung ako ang katan-awon sa nagakatabo sa aton kabuhi subong, nagadamo ang infected sa COVID-19, hindi lang diri sa syudad sa Bacolod, probinsya na Negros Occidental, bugos na Pilipinas, kundi bugos din na kalibutan. Isa ini kapagtandog sa Ginoo sa atin. Diba? Kung ikaw nagatuo nga may Diyos ang kalibutan, amo nang pangabay naton sa tanan. Hindi kita isa sa pagpangamuyo, pagpanawag sa iya. Sa pagpangayo sa iya, kapatawaran sa itong mga kasalanan, sa pagpangayo sa iya sang kaluoy sa atong tanan. Ang compassion sa mga. Ang iyang mercy para sa damo ng nagakagutman, damo ng nagakapagod. Maano na lang. So, salamat man, pero abi mo, ang imo istorya sa kabuhi nga ini, makahatag man ini inspirasyon sa iba nato nga palangga nga mga tagsalamati. Nga kinahanglan mag-isa kita tanan, magpaambitanay sa kung ano ang aton basarangan, palupando nato nga aton isig katawo, nga oy may kasilingan man gali kita dito sa palibot naton, nga oy may ara gali kita, dapat patagan man ang aton atensyon, kag kinahanglan nga magpangamuyo kita kag magkilala sa mahal nga Dios. Kabay nga ang imo man sulat, magaserbi ini nga tingog, para sa tanan nga mga apektado, nga hindi kita dapat madulaan sa paglaom, kundi magapadayon kita, kag magpakabakod kita. Magsunod kita sa ginapahimo sa aton, para sa aton kaluwasan. Kag isa pagdig kung pwede lang, ang kabataan mo, mo kung wala din man obra, isan basi may gamay-gamay kamo dira nga natipon-tipon na pwede ninyo magamit nga ginansyahan ninyo bisan sinintimos lang. Pwede gani kung ano ba lang uso nga prutas subong, ano ba lang seasonal nga prutas subong, pwede ninyo ina makapital. O kung himo-himo pamahaw kun hapon, kumbo nga saging or barbecue, banana mahal kalamay kag ano Tita Wilma. Kadamo sang paagi nga pwede natin makuwapahan, di ba Tita Wilma? O bakal ka mo isa ka sako nga uling, carry pack. Tagpila na subong ang putos-putos ang uling. Ulo ka pesos. Isa na kapinyangan lang isang una, di ba? O, makaginansya ka mo. Bisan magsugod ka mo sa isa lamang ka sako. O kung prutas, dira na pwede ninyo mabaligya sa kabataan. Kinanglan subong mangin resourceful kita. Kabalo kita mangita sang paagi nga makahatag sa atong ideya nga makabuli sa tagsa kamiyambos ang atong paninalahan. Mga anak, hindi ka magpungko lang, hindi ang papungko na ito atong kabataan, dira kay maghulap kung ano madala ni mama, kung ano madala ni papa, pagpaulit. Subong niya kinahanglan ang tanan maghulay. Try ninyo nga magbulo-baligya o kung pwede man kung wala ka obra, kung ano drama extra-extrahan mo sa palibot ninyo nga makahibalo ikaw ideya, di ba? Kasi may pulupandayon daong kabalo ka mamanday, di ba? Basta nga inang dungganon, bala nga pamaagi, na makadugang-dugang sa atong ginakita. Nanay, pwede mo da si nanay makahimo, linugaw ko hapon. O, kung ano da, arosaldo, pwede mabaligya, sagwa. Hindi sila nga, si subong niya kinanglan, may pwede ka kabakal pulo ka piso, di ba? Kinahanglan, mangin creative, mangin resourceful, kita. Diskarte, kumbaga, sa atong kabuki. Wala sang imposible. Ha? So, to Arthur, sabay pa, nga sa
sa ato nahatag man nga opinyon sa imo sitwasyon makabulig man. Hindi lang nga magsalig ang bilog nga pamilya sa imo lang. Kay tituod din man, subong may ara trabaho, may gani kami trabaho ka pa yan. Ang iban wala lang din. May ara nga sa isa ka semana, katatlo lang. May ara nga sa kasamana, kaduha lang. Di ba? Amo na kabudlay, amo na ang mga bago. Hindi na siya kabalik sa normal, kabahin na ini sa new normal. So, isa na ini ka hangsak sa aton. Challenge ini sa aton sa bago nga normal nga gusto naton sa aton kabuhi, nga kinahanglan kabalo kita mag-adjust kag magdala sang tanan-tanan nga nagkatabo sa aton salita. Kung nga ang nagkatabo ini sa aton, ang mahal nga Diyos magbigan sa kibalo. Kung nga amo ining pagtilaw nga ginhatag niya sa bugos nga kalibutan. Palamangkutanon sa imo, palamangkutanon sa tagsa-tagsa sa aton, nga siya lang ang nakahibalo sang sabat. Kung saan niya itahatagan sang gusto nga sabat kag kaluon para sa aton kanan, magsulat. Aton natahong nga bahay noon para sa imo Arthur from Jamie Rivera. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalad, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod
nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Conrod. Tito Arthur? Yes. Kinanglan man yung mabakod lang kita. Pero kinanglan, kung magpakabakod kita, happy kita. Kag kinanglan, safe with kita. Importante gid na. Kag magluwas na, updo nato na aton mga palangga sa kabuhi, sa tanan, nga aton himuon. Para nga, kita ang mag-isa, ila din na sa pagpangamuyo, para sa tanan. Arthur, sa iyo at salamat din. Sa aton man mga palangga, ng mga tagpalamati, gusto ninyo magpadalaman sa inyong mga istorya sa kabuhi, o kung problema nga inyo ginaangkon, diyan ninyo pangayuan man sa personal advice ni Tita Wilma, pwede ninyo inamasulat ka mapadala din sa amon sa Action Radio. This is my life, GYEZ Action Radio Bacolod, Will Rose Building, Burgos, Luzon Street, Bacolod City. Amo lang na yakasin ng himuon ninyo. Okay? Yes, Tita Wi. Kung hindi gani sa inyo, sa mga nag-upload sa FB Live, sa may Facebook account ka mo dira, pwede man ka mo. Pangitaan nyo lang ang personal FB account ni Tita Wilma. No? Search nyo lang Wilma Antupina Sugaton na dira kita kamusan message. Click nyo lang, type nyo lang, padala kay Tita We, mabasa nyo ito nila. Mabasa man yan. Okay? Yes, Tita Wilma, relax lang. Magabalik kita pagkatapos ng tinaman sa mga importante nga mga pakibalik. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Joy 1055. Okay, sakto dira mga kauturan nga nagapod sakto sa FB Live. Yes, mayong hapon daliwat ano ara si Alma Gonzales Posisyon. Mayong hapon lang daag. Tita Wilma, good afternoon. Monitor lang ko ana kikalain. Pamatsyag ko sa kita akong ulo. Wala ko kapangapi. Thanks. Hindi magpangapi. Pangapi na daop dalang si Tita Wilma. Eileen Silva Sanchez. Good afternoon, Tita Wilma. Alice Johnson, hi, good afternoon. Okay, mayroon na mga malipay yun, dire yan, no? Concepcion Rodriguez, mayong hapon. Tamiya ko lang happy birthday kay Jenny Tihada Lin sa NTI Frontliner. Yes, happy birthday kay Jenny Tihada, dira. Halin kay Inday Concepcion Rodriguez. Ano ni ginapangasubo ni, kay ina ko, Gretchen Aquino Velasco, sino nag-away sa imo? Relax ka lang da. Love ka ni Tita We. Ana, don't worry, dear. Amo ginaiyak. Kay Mondry, good PM to Wilma, pwede ka plug number ko ngayon ko ta ni callmate nga girl.
Mondry, hindi ka pwede ka pangayo callmate or textmate paagi sa FB Live, gamahita ka lang sa imo nga cellphone number. Wala di aton text hotline. Di sige lang kami provide ko one of these days, ma-provide ko number para nga dira ka mo text kung gusto ninyo. Good PM to Wilma watching from Silay City. Keep safe. Fidel Togli Ortega. Yes, si Nunoy from Maaw, naghambal sa Tawe. Good PM. Pamati ko di sa imo programa. Bago lang natapos mass testing diri sa Maaw. Baw salamat, kid. Na? Kabay maayo lang ang resulta para sa tanan. Okay? Yes. Alpapa Echo, greet ko lang to Wilma si Nanay Delia Giangas, ang barangay Mabini, Valladolid, nga nagapanglimpyo sa kusina, bag-ulang katapos paniyaga. Nanay Delia, ano imo sudan, paniyaga, halina kay Alpapa Echo. Rudy Exam Cathedral, okay. Dana ina kay Parkin Milano Malto, okay, thank you, Gid. Okay. Serrano. Yes. Melly Mills, good afternoon, Tito Wilma. Paano ya? May nagapamangkot. Good afternoon, Tito Wilma. Paano ya ang pre-registration sa mga OFW? Paano kami magka-apply? Much better kung may ada ka mo the internet, log-in ka mo sa www.comelec.gov.ph, download ka mo sa form, registration form, fill up nyo na para pagkanto ninyo dito, naka-fill up na kamo na daan, na? Kay kabudlay kon magpila pa to, suggestion gani nila, kompleto man ang health protocols nga himuon, nami na lagi kamo buwan in your ballpen, para hindi kamo madugayan dito, ha? Okay. Lloyd Egka Tabausares, mayong hapon Tita Wim. Miss Heaven, good afternoon. Mayong hapon lang ko no Miss We. Mayong hapon, Tita Wilma, akon lang ginatamyaw si Tatay Huseng or Joseng. Sakta na, Tatay Joseng, Tabausaris nga permi ka pamati sa radyo. Ang inyo programa. Edith Biasca, maganda mo daw, Tita Wilma, hindi ba? Pang-lipstick lang, nakapang-lipstick lang na si Tawi kang pang-eyebrow. Edith Biasca, thank you. Mayong hapon, Tita Wilms, patamyaw lang gida kay Nanay Daping. Kagkatumbal nga nagapamati gid subong diri sa RSB La Carlota City. Speaking of La Carlota City, sa Pamilya Perez, dira mayong hapon lang mayong hapon lang dira sa La Carlota City, sa ilan na Gingging Perez, Mama Melinda, mayong hapon man sa inyo. Jan Mapa, yes, Jan Mapa, good afternoon to Tita Wilma. Pag-greet ko anak kong gabasa sang tacos sa Food Panda. Nagabas ng tacos sa Food Panda. Rochelin, thank you. Gid Arnaldo na sa taya, ganada. Mayong hapon, Jeff Suliman, thank you man, Tita Wilma. Good afternoon, tamiyo ko lang akong pamilya Castillo, halin sa Taborda, La Castiliana. Okay, enough lang na anay, balikan talang kamo karon, ha? Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19. Mga mahilig sa roses, so garden rose tea na. Di ba na one time nakambal ko nga ay ang petals gali isang rose, pwede tagali mahimo nga tea. Ay, kay ang garden rose tea effective ina nga pangontra sa insomnia. Right, Tito We? Yes. Ang garden roses. Pero may duha ka klase. May ara hybrid rose, kag garden rose.
ano ba lang kinalain sa hybrid rose sa garden rose? Hindi, Tita We, kaya ang hybrid rose na sa, amo na siya ang mga roses na pirmi balaya magsiling ka hybrid. Magsiling kaya hybrid, do ginaatipan, ginahubutangan ginamit nga fertilizer, at inaiya, ang iya sina flowers, ginagamit nga pang regalo sa mga loved ones naton, di ba? Basta tuod lang nga nahimo inang hybrid rose nga ina or roses nga ina para nga i-offer o kung ihatag sa imo palangga. Kag palagsa lang niya kag kabudlay, may kabudlayan ang pag-atipan sa hybrid rose kaya nga kinaasikasuhon mo gini sa sang maayo na kinanglan atipanon mo siya sang maayo para nga mag tubo siya sang maayo, manami, matakom ang iya pagtubo, matambok na kag kinahanglan may gamiton kag iya nga chemical fertilizer kag spray. Kung ang hybrid rose nga ina, di ba? Mahumok na ang iya mga dahon, ang iya mga petals, pati na iya mga sanga. Kung i-compare mo sa garden rose, kaya nga ang garden rose siya, ara na sa mga garden, ginatanom lang na siya sa ogsaran, aron sa mga park, kag sa mga flower garden, amula na siya ang garden rose na ginatawag ya, nagdirekta lang gidib na ginatanong sa duta. Nga pwede hindi mo na mabutangan na chemical fertilizer. Hindi na kinanglan niya sprayhan mo. Amo na siling bala nga mas mabakod siya or mas mabakod siya, mas resistensyado siya compared sa hybrid. Pero sa totoo lang, kung nga nagdamo ining garden roses sa bilog na kalibutan, ang mga Chinese, silang nagadala sila. Bisan din sila magkadto nga lugar. Bisan din sila magkadto kag mag-estar nga lugar. May mga garden roses na sila. Kay nga, abi ninyo kabalo kamo ko na nung sole purpose nila nga ina, ginahimo nila nga tea. Roses tea or tea roses. Timuna nila sa isa ka lugar para nga hindi na konfundiin sila nga istar, damo sila tanom, damo sila bulak sa roses, para nga para hindi sila mahugsan sang supply sang rose, para nga hindi man sila madulaan sang tsaa nga rose, nga halin iya sa petals sang roses, sang rose nga ina, di ba? Ang mga garden rose iya sa Europe, pariyo sa United Kingdom, Germany, and Sweden, kag iban pagid. Halin din na iya mismo sa mga Chinese nga nag-estar sa ilang lugar or nagkadto sa ilang lugar. Pero ang hybrid, magluwas iya nga nami, very effective ang petals ng garden rose compared sa hybrid rose. Pwede man siya mahimo nga galing mas effective iya ang petals sang garden rose compared sa hybrid. What silingon ang ilang medicinal value, lain, kung ato ni kumpara mo isa kag isa. Abi ninyo kung din siya manami, insomnia. Sa mga nag-experience sa insomnia, gina-insomnia ka or mas malala pa gidera. Abi ninyo kung damo the roses sa inyo, ano man lang naman pasta, no? Buta, pinusa sa ako na nabasahan sa nako ako nga data, duha ka taso sang petals ng garden rose. Puluman muna siya sa bag-ulang nagbukal nga tubig. Inon mo ang tea niya. Amo na magaserbi nga magic tea para madulang imo insomnia. So see, di ara man nga frustrated ka, heartbroken ka. Ay ara pagid. Si siyempre kung heartbroken ka, pusakit niya tawe. No, halos gusto mo na lang mapatay. Why ka di ba? Ang resulta, depressed ka, do pareho lang nga it's the end of the world, di ba? Pero ang sabat, ganyan, jutay lang, tawe. Kaya nga ako hindi ka nakabalo mag-handle sa imo frustration sa kabuhi, depression, anong resulta, guba kabuhi mo. Pero, makabulig ang petals of roses sa imo. May wine ka gamay, gamay lang din yung wine, tapos butangan mo sa pila lang din ka petals ng garden roses, kag amo ina-inon mo. Amo nang ginatawag naman nga tonic garden rose. Himuon mo na, susunod sang 2 kasi mana, mga 2 weeks nakibot ka lang, ay nga daw feeling ko do kanami kamag an kado ka malipayon ikaw. Daw nadula ng kasubo ko. Kag isang pagin nga
pwede mo igakatingala, nga daw gusto mo na, no? Daw gusto mo naman yung mainap. Insakto na to, eh. Daw, kung baga balas, feel mo nga you are ready to love again. Ang rason sa kamatuoran is, ng garden rose tea, isa ka very effective nga aphrodisiac. Simple lang, ha? Pero, try nyo, okay? Inagaton nga na share sa inyo sa sininga hapon, pero syempre sa mga nagapangita din sa mabaskog yung effective na food supplement ang atong Zentrum Plus Gold. Kaya na, halin sa extracted nga margusto, balunggay, ahot kag spirulina. Mabagay ninyo ina sa mga suki ninyo mga butika. Kung problema ninyo mahigko ang inyo dugo, may mga inflammation kung sa lawas ng palamanog, o kung may mag-experiensya ka sa pagpalang hubaw-hubaw, gusto nyo nun, higko na mo dugo mo, kag kung may mga bukol-bukol bagay, gamitan mo sa Zentrum Plus Gold. Mas naging pabaskog, mas nga epektibo ina sa imo. Hindi mo mabakal sa mga suki nga butika. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sa sila ka mga importante nga mga pasitalo. A public service. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala Protektahan ang kalusugan. Nara si Julius ay yung nagapod sa eton. Mayong hapon, Tita Wilms, patamyaw lang gida kay Nanay Daping. Sa La Carlota. Yes, Sir Ronilo Tuzon. Amon niya ang presidente sa amon nga batch mo. Sir Ronilo Tuzon, good afternoon, classmate. Hi. Salamat gid sa pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Cathy Veer, good afternoon. Fred Ninia, good PM, Action Wilma. Kay Mondray, good PM to Wilma, God bless Simo program. Salamat gid. Syempre, Tita Wilma, kay Miss Ems, kay Miss Ems Aboso, good afternoon. Miss Ems, thank you, gid. Stay safe and healthy and stay beautiful. Pamuhan na wala. Jan Riverde, good afternoon. Kay James Rin. James Rin led Mahinay Bahan. Belen Mirabuena Tadena, good afternoon. Inday Gino Cesar, hi, good afternoon. Kay Fred Ninia, ara man siya. Kay Adilaos, kamusta na ikaw? Good afternoon, Tita Wilma. Ari lang kami Japon ni Nanay Isabel. Mayong hapon lang, kag salamat gid sa inyo, dara. Kag syempre, speaking of Isabela, dira sanday Mami Diana Consolacion, di boy, kamusta lang? Good health lang, kag magpabaskog. Kay Mami Pilar, of course, Nanay Dayin, sa inyo dira, salamat gid. Kay Lee Gay Villares Achivar, of course, kay Helen De La sa Abiner. Linie Valencia, kay Cheryl Olo Javier. Fidel Togle Ortega, kay Jeff Suliman, good afternoon. Kay Serrano Michael, Hazel Domingo, inday maayong hapon sa imo, kay sa imo mga kabataan dira. Ara man si Amy De La Torre kag Lilibeth Ninia, salamat gid. Kay Jave Abelio, salamat gid sa imo, Jave Abelio. Kay Merly Perez, good afternoon. George Jinggoy, kay Nato Kalansingon. Francisca Puso Madarazo, Jan Ray Baron, good afternoon ta. April Banaag, kamusta? Mayong hapon man. Kay Drawal Kauntoy, Drawal or Drawal, no? Elias Noisim, Russell Villanueva Yu, kay JBM, yes, JVM family. JVM pam lang.
Mayong hapon Tita Wilma, greet ko lang Nanay Gidong nga gwapa kag Tatay Romeo nga gwapo nga nagaluto po tubing ka kag budbud so bata question. Tita Wilma, salamat greet lang from Ronaldin Dinoy. Relax lang anay ha, balikan talang kamo karon dugay-dugay. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita. Sa mga nagahulap sang ila, tag sa iya ka horoscope karon nga adlaw. Okay. Sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Agosto 31, sa mga nag-celebrate sang ila sine birthday, happy birthday sa inyo. So we're watching happy birthday kay Nicolas Maravilla. Birthday gid niya subong. Salamat gid tawe. Stay safe always. Halin ina kay Maria Luz Grijaldo Magpunat. So Nicolas Maravilla, happy birthday. Kag yes, belated happy birthday gali sa amon parish priest kahapon sa Our Lady of Lourdes Parish sa Barangay Bada. Father Josmar Manato, belated happy birthday. Na happy birthday gid sa imo. Okay. Virgo. Ang mga Virgo, natawo ini sila Agosto 23, tubtub September 23. Virgo, mangin malipayon, ikaw kamo sa mga masunod nga adlaw, pero masubo man ihambal subong may problema. Virgo, kinahanglan mangin understanding man kamo karon nga adlaw, kag makita gid ang paghatag ninyo importansya sa inyo mga palangga sa mga bagay-bagay nga importante sa inyo.
Ang matudtod kag puro-puro pure ha. Tunay nga paghigugma makita sa buhat kag hindi sa hambala. Masuwan ti mga numero Virgo, 13, 26, 32, 35 kag 41. Lucky color yellow. Sa mga Libra, Setyembre 24 tubtub Oktubre 23, yes Libra, problema sa paghigugma, amo makahatag sang kaluya sa imo ka karon iya nga adlaw. Don't worry, tungod nga hindi ka mo bagay na. Sa mga singles lang na nga Libra ha, may aha pa iya sa masobra pa sa iya nga nagakabagay kag paragid sa iyo. Mga masuwan si mga numero 5, 18, 21, 26, kag 37. Lucky color gray. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Scorpio, hindi ka dapat maakig kung may mga sunluganon ng mga tao sa palibot mo. Kaya nga, malapit sa gidiya sa ila subong adlaw. Kinahanglan i-enjoy mo na lang ina pagpanunlog sa imo, ha? Masuwan si mga numero 8, 10, 21, 29, 37. Lucky color, brown. Sa mga Sagittarius, yes, ay mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Sagittarian, kung happy ang palangga mo, tungod nga hindi ka nangindalok, hindi ka selfish sa iya karon nga adlaw. Sa tanan nga bagay, tinguhaan mo man nga mangin fair ikaw. Masuwati mo nga mga numero 7, 14, 21, 38, kag 42. Light blue is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, sa kada adlaw nga nagaligad, makabatsag ikaw sang katakas, kay feeling mo daw wala ikaw sang naghimo. Una, para tagaan mo katumanan ang mga ginaplano mo. Go asa, masuwati mo nga mga numero 12, 20, 25, 33, kag 41. Lucky color pink. Yes, Aquarius. Ang mga Aquarius naman mga nataw Enero 20, tubtub Pebrero 18. Aquarian, kung ano mga babatian mo di sa piyak mga dulunggan, talusa lang sa piyak. Hindi pagsapakain ng mga tao nga nagapangita sa niya mo. Tagaan mo yung atensyon karon nga adlaw, ina mga importante nga bagay, mga bagay nga makabulig para sa imo pangabuti adlaw-adlaw. Masuwati mo mga numero 4, 15, 28, 33, kag 40. White is your lucky color. Relax lang. Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para sa itong horoscope. Babalik pa si Tita Wilma pagkatapusan mga ini. Life Extend. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian.
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros,
Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sa Si Tita Wilma. Sa nabilin ng mga zodiac sign, para sa ating horoscope, Pisces na kita, Tita We. Ang mga Pisces na tao, Pebrero 19, Tugsog, Marso 20. Pisces, likawan mong imo pagka-agresibo karon nga adlaw. Tungod imbis nga mangin malapit ang balatsagon sang palangga mo, madulaan gid siya sang pagsalig sa imo. Ha? Maswerte mo nga mga numero 5, 9, 15, 29, kag 36. Lucky color, blue. Sa mga Aries naman, Marso 21, Tugtog, Abril 19. Ikaw, Aries, maghalong ka sa paghambal mo para hindi ka mahulian sa inisig ka pareho. Ang mga nagkatabo karon nga adlaw, hindi pagbatsyag ka. Magkabawi kagid sa ibang nga paagi. Dili relax. Mga maswerte mo man nga mga numero 9, 15, 26, 39, kag 45. Lucky color, fuchsia. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus, nitaw Abril 20, Tugtog, Mayo 20, pasugti Taurus ang pangabay sang kalabanan. Amo lang gibigan pamaagi para malikawan ang lainay sang buo. Mga maswerte mo man nga mga numero 10, 18, 24, 34, kag 40. Jade green is your lucky color. Kag ang mga Gemini naman, mga natao Mayo 21, Tugtog, Hunyo 21, sala ang pagpatis ang tanan nga wala muging matsyag ang imuging ang yung panghambal nila against you. Ha? Kung nagalain man ang imong buot, action nila. Ha? Kung sala, taglunga. Maswerte mo nga mga numero 1, 19, 25, 37, kag 44. Sky blue is your lucky color. Sa mga Cancer naman, mga Cancer ni tao Hunyo 22, Tugtog, Hunyo 22. Yes, Cancer, kung may problema ikaw, makilala mo matutuod mga abyan. Kag may kapamilya ikaw nga magapalapit sa imo kag mangayo sa imo adlaw. Kung kaya sang powers, zero ang muligid. Maswerte mo man nga mga numero 8, 20, 27, 35, kag 42. Lucky color, orange. Sa mga Leo, ang mga Leo ni tao Hulyo 23, kung gusto 22, kung ano man ang mga dapat mahimuon Leo, paminsaron mo gid anay sang maayo ang pesta maghulag. Paminsaron mo gid ang mga diskuta sa imong himuon. Maswerte mo nga mga numero 5, 10, 26, 37, kag 40. Lucky color, lilac. Nabatian natin natin tag sa zodiac sign para mag-sa itong tag sa horoscope sa karoniyan nga adlaw. Lunes na Lunes, katapusan nga adlaw sa bulan sang Agosto. Dapat sa 21 to Indus 2020. Action Radio Philippine Standard Time, in punto las 3, ang aton anay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tito Wilma nagapangabay sa inyo.
Updin ninyo si Tita Wilma sa pagpangamuyo fan Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Kabay pa Ginoo nga pamatian mo ang amon padayon nga pagpangamuyo kag pagpangayo fan kapatawaran kag sang imo kaluoy batok sa among ginatubang sa karon nga pandemic ang COVID-19. Salamat sa inyo mga palanggan nato nga mga tagpalamati. Si Tita Wilma wala na sang panahon. So sa mga nag-upload sa FB Live, sa mga nag-upload sa ilang mga transfers sa radio, salamat din. At kay Nila Gallego, salap ka na lang sa guy. Kay Leia Maria Quinto, salamat din. Christina Tolentino sa Padento, Miss Margie Haniva, kay Kailin Tolentino, kamusta lang sa inyo? Christina Tolento, salamat din. Sa iba na wala natin naman siya na pasensya na, pero si Tita Wilma wala na siyang panahon. Ang ating Bible verse for the day, halin sa Joshua chapter 1, verse 9, and it says, "Be strong and courageous. Do not be frightened or dismayed. For the Lord your God is with you wherever you go." Salamat din. Buwas naman. Standby sa may tahong niya drama, mensahe sa pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!